Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Kita ulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Mayong hapon naman sa ating mga palangga ng mga tagpulamatias. Welcome sa ating pagpangalagad karon nga hapon sa Palitin Tuna. This is my live Webes nga edisyon. Tito Wilma. Setyembre. Setyembre ano na? Setyembre 3. Tuig 2020. We only have 113 days before Christmas Day and 120 days before New Year. Wow, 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 Tito Wilma. Wow, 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 gid, pero go lang sa gihapon. Pero sa pihak sa nga ito man pagpangatubang sa pandemic and COVID-19. Tito we, ano ang atong sini sa gihapon mo pangabay sa ito mga palangga, mga tagpalamati, sunod gihapon kita. Sa maginagpatuman sa ito ng mga health protocols, kag sa mga restrictions. Kasi why madayon ang implementasyon pang HPQ karong adlaw, no, di ba? Supposedly namatian nyo man kung nga ang mga rason kung nga so bilisan o ganito sa Domingo, no, September 6 ang pagpatuman sa atong sa ni kung tanay na ni Tita Wilma mo, kung tanay na ni pagwaay sa gihapon, pero dire na iya sa syudad San Bacolod lang, no? Kasi ari kita sa idalom Fund General Community Quarantine, di ba? So, sa nahambal na naton, ang kung wala man lang sa importante, nga himuon, kahimunong, tada sa sulod sa aton balay, di ba? Kahimunong na lang kita kung wala kita himuon sa gwa. Kag kung hindi man lang importante, pabilin naman lang sa aton sini tag sa iya ka lugar, no? Pahimunong na lang kita dira. Amo naman lang ng aton sini mahimo sa karon. Well, anyway, sa aton mga palangga mga tagpalamati sa aton sini mga senior citizens, kamusta ka mo dira nakapanyaga na ang aton panahon, no? Nagaulan-ulan. Kay nga magalumo na nga atong sini kalangitan. Ina tungod man sang ano gani Titong Wilma? Tungod man sang anong update sang aton sa panahon kay hatag kani sa ila bala dugay-dugay sa nahambal man naton. So relax lang kamo dira kami di mabisita man lang to di siya sa aton na mabisita man lang di ang bagyo nga ina pero anong mahambal tani abi sa aton mga palangga nga mga tagpalamati karon nga adlaw man kay nga ang ginakulat natin nga resulta sa mass testing. Tapos, ang resulta man yan gadwa adlaw-adlaw. Ano na lang? Ay, munong na lang kada o mga anak. Ano na lang mahimo tani? Sige lang, tawe. Tumanon ka lang. Suksok lang kita face na. Pagkatapos, ano pa ito, Wilma? Kung magwa ka mo may face shield, pagid, observe social distancing. Kag pagkatapos, kung ano lang dira, ma-satisfied lang kita. So sa kutob sang aton nalabutan sa siniiya nga hapon sa ilang mga tag sa karadyo, 684 kita nag-off the night sa FB Live. Sorry lang ani kamo okay lang gihapon. Kag sa update sang aton sa nga weather, kay kabalo man ta nga may bagyo sa guwa sang Pilipinas, di ba? Pero nagbaskog pa ini siya sa pihak nga ginamonitor sang aton sa Pag-asa. Pero ara na ina siya karon sa typhoon category. May international name ina nga bagyo. Haitian. Pero siya katapusan man nga nasipletan sa kalayuon nga 1,800 kilometers east sa Basco, Batanes. Kag dalaman sang Typhoon Haiyan ang hangin nga may kabaskugon nga 120 kilometers per hour malapit sa sentro. Kag pagmadlos yan nga naglabot sa 150 kilometers per hour. Ang hulag sang bagyo na may kadasigon ini nga 20 kilometers per hour sa direksyon nga nakatundan aminhan nakatundan. Kaghambal sang Pag-asa may magasulod siya sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw. Si sa tiun nga magsulod siya sa pungsod amo na napaghatag pangalan diri sa Pilipinas. Paggatawgon siya kay Christine, Christine nga kaya hindi no? Christine. Isa man nila sa mga rason kung nga magalumo na nga itong kalangitan, may mga pagtupa sang mga may mga pagtupa sang ulan.
So, tigahulag siya mo, sulod siya sa aton, ano ba lang mga posibilidad nga idulot niya sa aton? Okay, go lang ina, Tita Wilma. Pero sa dugang pagid nato nga ma-share sa inyo sa sininga hapon, ang aton anay, matahong nga lalantunon para sa inyo halin kay Nanat Inventor. Salamat, musika. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang Standard time alauna 44 na kita. Yes, padayon sa Tita Wilma sa paglingaw sa inyo. Anyway, dugang na ito na update, ha? Dugang natin nga update, salamat sa NECO, nagpanag ang panulukan ni Tito Wilma. And pati sa COVID-19, Tito, di ba? No? About COVID-19, syempre, hindi iya mangin Merry and Christmas ang Pilipinas. Tungod may posibilidad, sunod niya sa pagtuon sa University of the Philippines, ha? Nga hindi mangin Merry and Christmas ang Pilipinas tungod, posible nga magalabot sa 585,000 ang kaso sa COVID-19 sa puson antes may tapos ang tuig. Inasuno man sa researcher halin sa University of the Philippines. So sa updated coronavirus coronavirus dashboard sa UP COVID-19 Pandemic Response Team, nagasiling may posibilidad pa ini nga magnubo sa 402,000 base ina sa detected cases, no? Pero may posibilidad man ina nga maglabot sa 767,000 depende sa nagkalain-lain iya nga rason nga makaapekto sa paglaptas sa virus, pagpangita sa mga kaso kag pag-report sa data sa mag-aabot pa nga bulan, na
apat ka bulan sa titawe. Ano subong? September, October, November, December, 9. Pero ginabulubanta nga magalabot sa 2 million ang kaso ng COVID-19 sa pungsod. Kung malakip ang tanan nga undetected cases, buot silingon makahatag siya sa dako iya nga outcome. Ina 1.85% na sa kabugusan nga populasyon nga 108 million. Okay. Si magluwas pa dira, gin-share man sang team nga posible magalabot iya sa tunga-tunga sang 5,000 to 10,000 o kung may average nga 7,500 ang death toll sa aton iya pungsod Pilipinas. Sa karon, naka-record na ang Department of Health sa 226,440 nga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Inahalin sa 3,623 nga sa diin, syempre, nga nagkalamatay. Kagti, syempre, mga naka-recover. Damo, man pasalamat din kita sa mga kabuhi nga naluwat tungod sining COVID-19. Amakon mo na ang ilang pagtanaw sa ang paglantaw iya sang UP COVID-19 Pandemic Response Team na nga after 4 months may posibilidad magkalabot ang Pilipinas sa kaso ng COVID-19 sa 700,000 plus. Pamakon mo ina. Ipinsaron mo na balatawi, paano na lang adi mo? Amo na nga sinusubong mangin matutong ta, especially diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Diri sa syudad sang Bacolod, aton digyalan tawon ang realidad sang COVID sa karon iya nga adlaw. Kasi ilang taon naton ay Ginoo. Kung lang taon ginaton ang update kang nabatian ginaton iya kay ina. Nabatian ginaton sa report ni Action Eden Aboso kay Action Rex Kantong sa DBB. Dili iya sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Si makahambal bala kita kasi hindi man nailahog-lahog naging sitwasyon taliya subong sa syudad sa Bacolod kag probinsya mo naging padala diri sa aton DENR Secretary si Roy Sumato, di ba? Para sa pagbulig kapag hatag sa batong paano naton masulbar ini. Kag sa aton man updated sa ina, kay ini ang latest naton nga gimbasihan ang report sa DOH Region 7 kahapon. Sa probinsya, may 47 kabago nga mga kaso, may 1,216 ang confirmed cases. Dili sa syudad sa Bacolod, 29 ang bagong nga kaso. Sa kabugusan, may 1,348 kita ka mga kaso sa COVID-19. Kag sa bugos nga kalibutan man, sa Pilipinas, tawid pila na taga ni Subong, 226,440 na. 226,440 na. Ang active cases is 64,207. Pero ang mga nagkalamatay out of 226,440 is 3,623. Kag ang naka-recover is 158,610. Amakan yan mga anak. Pero sa kabugusan, sa bugos man nga kalibutan, 26 million has 26.1 million or 26,177,053. Si ano pa nang mahambal naton man, saan o pa kita magbugtaw sa realidad. Dapat ugyunan naton ini na antes man mag-abot ang bulan sang Disyembre, kasi subong we only have 113 days. We only have 113 days left before Christmas Day. Malipayon ang hanang Christmas natin. Ano ay hanang pagselebrar natin sa Paskwa? Sang Paskwa sa tihak sang aton pagpangatubang sining pandemic and COVID-19. Masubo pag yun sa mga fans sang anay wrestler nga si The Rock.
Ako na niya, ko ni sa iya, maglantaw yun sa mga pelikula. Si Jutay lang bala nga hulag ba o aparte, no? Si The Rock, hindi lang siya yan mo. Bugos siya gin nga pamilya siya, kagang iya ni pamilya positive sa COVID-19. Ang nag-announce niya, abi ninyo sino? Siya mismo, no? Ang former wrestler nga si Dwayne Johnson, si Dwayne The Rock. Gin-post niya ini sa iya Instagram account na siling niya nagpositibo siya kagang iya pamilya sa COVID-19. Sunod sa iya sa video post niya, siling niya ang ako nasawa nga si Lorraine, pati ng akong duha ka mga baby girls, kag mismo ako, nangin positive sa COVID-19. Kag siling, kagambal pagin niya siya, I can tell you that this has been one of the most challenging and difficult things we've ever had. Siyempre, bisan sino? Gihantaton ganiyang imo nga pagtuo, ang imo pagpakabakod, kag tama kabudlay sinahimuon. No? Mga kabudlayan nga inyo ma-encounter para nga ma-overcome ninyo ini. Malampuasan ninyo ini. May laman ng hambal niya, may lang kung ako lang isa okay lang. Pero bugos ko nga pamilya. Kinahanglan din. Kaya, mayo lang niya kung ako, hindi lang bugos ko pamilya, kaya makaya ko na. Pero magpaminsan siya sunod sa iya, nga pating iya pamilya, infected do kabudlay yan. Siling niya, pero so far, subong siling ni Dwayne or ni The Rock, siling niya, we are no longer contagious. Hindi na sila sunod sa iya makalalaton. Na magkadlaw lang, magtulok lang sa picture ni The Rock. Sinsaran mo wrestler. Mataas, kag dako-dako ang klase sang tao nga kung magwa na sa mga pelikula, di ba, mga action movies ng iya sin mga pelikula, kamako mo doon hindi siling mo alam mo doon hindi mata pelikula na iya tawi. Pero in reality, amo nang siling naton ang COVID-19 or ang coronavirus wala pili. Sino ka man, ano ka man, manggaranon ka man, pigado ka man, kung matapikan kaniya, wala ka din sino. Okay? Yes, Tita Wilma. So, alauna, 53 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga commercial. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon.
mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Basta na si Tito Wilma sa atong sulak sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang atong sulat nga pagbabasahon sa sini nga hapon, message halin sa atong messenger. Kag ini siya nagapatawag kay Beverly. Kay Beverly. Kag ang mensahe ni Beverly kay Tito Wilma nagasiling, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life sa ilang mga radyo kag nagaupod sa FB Live. Tito Wilma, tawag lang ako kay Beverly. Dalaga pa. May boyfriend, pero nagapanindi na ako sa iya. Ang problema, Tito Wilma, kaya hindi niya ako pag-untatan. Ginhambalan ko na siya na hindi na ako sa iya. Break na kami. Pero, ginapost gihapon niya ang amon mga picture sang kami pa. Kag, iya gina-caption na on pa kami gihapon. Abi ko anay, sang nagapangaluyag siya sa akon, may boyfriend pa ako. Kanugon. Pero, no choice ako tungod hindi ko kumporme sa iya. Batasan. Kalain gid Tito Wilma, hindi ko na pag-isa-isahon pa. May ara nagapangaliyag sa akon, kag abi ko man anay. Padayuno niya ang iya pagpangaluyag. Galing abi niya, may boyfriend pa ako. Kanugon, crush ko man tani ang bago ko nga sutor. Pero abi mo, Tita Wilma, wala gid ako ginauntatan sang ex ko. Ginapabugal gihapon niya sa iban, nga kami gihapon ni diha. Ginatag pa niya sa mga pictures ang ngalan ko. Ginachat ko na siya, pero nagapangulit pa. Pagkainit ko, abi mo, Tito Win, do gusto ko na siya nga cyber bullying mo mga anak kami. Galing, hindi ko kabalukon pwede. Ginahimo niya bilang ground kung ireklamo ko siya. Wala man siya pang mga ginapangpus na makapalain sa akon, galing he is pretending. Ikabi paghihapon. Ano pa kaluluoy man ko sa mga kilala ko sa sundog-sundog.
kung kisaan nagapangingit na ko. Maayo gid siya maghimo sang istorya, Tita Wilma. Maayo lang siya. Kag swerte gid siya. Kay malayo siya sa ako. Gani hindi ko siya makadtuan para sulungon sa ilabalay tungod sang pandemic. Katol naman tutong na ni Tita We. Ang problema ko, Tita We, gusto ko nga mauntat na ini para makafocus naman ako sa iban ko na mga trabaho. Ginhambalan gani ako sa isa ko ka-amiga, pabayida, kay kung mataan siya, mauntat man lang ina. Pero galing daw hindi man ko makinot. Tita, salamat din sa pagbasa. Mamati lang po. Beverly. Dali ng gid. Antes man, magatag si Tito Wilma sa nga, iya sila opinion, akon opinion. Ang ambahan nun, anay, naton ipabati, kay maubo lang sa magkanay. Ang ambahan nun, para kay Inday Beverly. Hindi na kita Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Yes. Dahil hindi kita mahal, na, para ina sa atong ni letter sender sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Inday Beverly. Ha? Okay, Inday Beverly, kung tanawin na to, ha? Ang sitwasyon bala nga nagapangindi ka na, gusto mo na magpakalinong, si siya nagapamilit gihapon sa iya sinibala Tiago, siguro hindi pa man na siya mabastol, no? Hindi mo siya mapilit nga kalintan kaniya. Kaya kumbaga, bala ko ng taon na ito, may pinagsimahan man ka mo na kung nga gina-repost niya, gina-post o kung gina-repost niya ang inyong mga anak pictures, hindi niya ikaw dali-dali nga malipatan. Although nga wala mo man ginmention kay Tita Wilmisan, isa lang karason kung nga nga hindi ka na sa iya, kaya hindi ka na gusto, kay hindi ka ginanamian sa iya batasan, ginarespeto na ito ina. No? Kung namin siguro kung maghimo ka man nga, mag-post ka man bala, nga i-state mo man bala, nga hindi na ka mo bala, nahimuan mo man caption na hindi na ka mo kontrahon mo, parang mag-untat lang siya. Kasi sabi niya, abiya sina, nanamian ka pa siguro gyapon. Love mo pa siya gyapon. Kaya nga, bisa naghambal ikaw, na break na ka mo nga duha, sige, ang post niya sa picture ninyo, nga may caption nga ka mo ang gihapon, wala ka reaction. So, baliki siya. Ha? Post ka man sa picture ninyo nga duha. Kabutan mo man caption, nga hindi na ka mo nga duha na. Pero mas mami, gid bala girl, tani ko, nag-istoryahan na ka mo, pwede man ka mo makachat, di ba? Kasi siling mo, hindi ka gid makagwa kang layo-layo siya. Na? Malayo-layo siya sa imo, no? Ako nga ari man di siya, o ari ka di, layo man ang iyang lugar, or guraras sa siya nga banwa, whatever, no? Kasi tungod man sa pandemic, hindi man makapagustugwa mo, di ba? Okay? Message mo siya kung pwede mag-video call ka mo, or let's say, video chat ka mo. Explicar mo siya, flaksan mo sa iya ang tanan, ha? Kung hindi pa, tawgi bala na lang siya, right? Sorry ka mo over the phone. Mas maayo nga makaistoryahan na kamo ka maprang ka mo siya. Na hindi na kamo. Kag paandaman naman siya na naman. Kag kung tanawon ta, kung ako lang, hindi yung mga problema, hindi sila pakon, na. Pero galing, kung love na love ka gid niya, wala ka siyang mahimo. Kasi iya sigihon niya din pagsabad sa imo mo. Kag basi hindi ba na siya, girl, contento or hindi siya satisfied sa rason mo kung nga break ka sa iya. Ha? So, istorya ka siya liwan. Iplastar mo sa iya mga rason mo, kag ipabatsag mo sa iya, nawa ay nagid siya value sa imo. Na hindi mo nagid siya palangga. Kag gusto mo na iya magpakalinong. Kag gusto mo nga mag-focus sa kung ano man nga bagay nga gusto mo konsentrahan. Klaro ka lang na wala sa malain diri, no? Amo pa ni nga daan subang sitwasyon naton nga pandemic. Amo ni sitwasyon naton nga nagatubang kita sa coronavirus. Hindi naton makita dugangan pa sa mga problema sa ninyo sa inyo mga balatyagon. Natural man lang na yan, labi naging subong. Nga ara lang kita na priso sa sulod sa aton panimalay. Hindi ka mo magkagwa, hindi ka mo makalagaw kundiin, hindi ka mo magkasita ay. Abistoryahin nyo na, bong mga kabataan ka mo. Ha? Kadamo pa sa mga bagay nga dapat ninyo ulinsindihon, dapat ninyo konsentrahan, ay di no kung nag-eskwela ka o nag-work ikaw, kaya wala mo man rin ng mansion, kung naman nag-work ikaw, syempre para makafocus ikaw. Kung nag-eskwela ikaw, I know, nga nagasugod naman subong ang online classes, di ba, modular or whatever, no? Para magka-concentrate ka mo. Hindi nga mga bagay-bagay, wala man naton ginasiling gamay din man nga bagay, kasi sa mga natungdan sa nagaproblema, apektado gid. Pero, nantawon ninyo, kag i-weigh ninyo ang klase sa mga itabo sa kabuhi ninyo, kung ano ba lang dapat naton i-prioritize sa intindihon. Kung kalipayan niya ina, pabayida siya. Ignore na lang na. Total, ang imo yung mga friends, no? Ang imo circle of friends, nakahibalo iya, nawala na kamo. Break na kamo. Papatihan na sa eka o ganingon. Pero importante gid day, no? Beverly, importante, estudyahan na ikaw sa maayo. Kay kanami sa ginsuguran
nga pagpangaluyag kagimbaton mo siya, kinahanglan ang relasyon magatapos man sa maayo nga pag-istoryahanay para wala gutgutanay, wala lainay buot. Para bala nga magkitay, pwede pagyapon kapangilayay, why na tiger look, wala na sulok-sulok, why na tapungol or tampa, bala nga mahimo mo sa iya. Muna bala, di ba? Kanami iya sa isa ka relasyon nga kung hindi mag-prosper, magatapos sa maayo. Amula na siguro matugda ni Tita Wilma. Inday Beverly? Yes. So, thank you, Gig Inday Beverly. So, sa ito may mga palangga din ang mga tagpalamati. Kamuman ko na mga istorya. Kamu sa kabuhi nga gusto ninyo i-share o pangayon sa nga opinion or advice ni Tita Wilma. Pwede ninyo inaiya sulak kag mapadala diri sa aton sa This Is My Life. O kung pwede man, ipadala ninyo sa aton personal nga Facebook account kung gaupod mo sa FB Live. No? Search nyo lang atong personal FB account Wilma Antutina Tugaton. May send message dira pwede ninyo matatag mapadala. Si Tita Wilma lang na makabatong. Ha? Again, salamat Beverly. Kag, naton anay pang pagwapa kag pampakinis ang aton. Kutis. Kaling saguya pa kadto sa bugos nga lawas ang celebrity project show. Kay ini siyang may pinaka-epektibo nga wine. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka bikutawon kag Okay, mag-wait si Tawi sa itong dara ng mga nagapod sa FB Live. Yes, good afternoon and hi sa inyo. Wow. Kay Mary Ann Villatura, good afternoon Tawi. Kay Virginia San Antonio Alpinda. Good PM action, Tito Wilma, maayo lang nagsiga dayo ng suga ba? Dari sa Celine Homes. Kadlaw lang ko, watching live gid kami dire. Halong gid Tito Wi. God bless you, Virginia. Miss Heaven, mayong hapon sa imo.
Aming hapon misuwi ko no. Nunoy, good PM, monitor lang ko. Salamat gid noy. Jean Marie, mayong hapon Tito Wilma, watching in Canlaunsa, salamat gid. Kay Jean Marie Arsenio, thank you. Kag mayong hapon lang dada sa imo. Jean Marie, yes, salamat gid. Kag good afternoon, Mary Ann Villatura. Kay Jovi Miliasa Cortez, good PM Tita Wilma, birthday subong sang anak ko si Tricia. Please greet. Thank you Tita We. Ato siya subong si Isabella. Kag sa mga nagapamati, family Miliasa, kag taga Mansablay family. Necessario family. Okay, God bless Tita Wilma. Thank you. Yes, Jovi Miliasa Cortezo. Mom Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Mom Wilma. Keep safe, always take care. God bless you and keep you. Likewise, Mom. Thank you. Good. Benji Sibog, salamat man. Kay Inday Chin Oseser. Good afternoon, Tito We. Monitoring always. God bless us. Yes, good dear. Good PM Action Wilma. Watching kami kay Gaulan sa Bacolod. Marlene Privano. Yes, Gaulan. Pero subong din nagsanag-sanag ang kalangitan. Okay, good PM Tita Wilma, please greet sa family ni Niel sang Tonggo Kabadiangan, Himamaylan, kay Honorio kag Vilma ni Niel, kag sa akong pinalanggang anak Ruel Dave, sa family Siastres, kag family Cabudillo. Mayong hapon sa inyo, tanan salamat gid. From Mary Grace Mendoza ni Niel. Christian Roa, salamat na yung hapon, Action Wilma. Naman si Maricel Santa Cruz. Good afternoon, Tito We. Have a blessed Thursday. Permigid kami diga pamati sa program ninyo. Tamiyaw ko lang galing family Kiliano and Guevara. God bless Tita and stay safe lagi. Yes, Maricel, thank you. Good. Good afternoon, Tito We. Keep safe. God bless Leonila Tarosan. Kay Nini Inventor Arosa. Good afternoon. Action Wilma, take care. Likewise, man. Kay Esther Gallego. Good afternoon, Tito We. And to all the staff of Action Radio Bacolod, I'm always listening to your program. Pag-greet lang family Gallego sa Sitio Cabug, Pontevedra, sa tatay ko Roberto Gallego, kay nanay ko Leticia, kay sa tanan nga nagapamati sa imo, Tito We. God bless. God bless po. Okay, salamat man. Remar Hicano Halyazgo. Tito We, monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang. Lakas sila, tamiya ko lang dayon family Halyazgo Hicano Salvatierra. Rubles family, Tapayan family, Laureano family, Pagsugiron, kay Cabalfin family. Okay, enough lang anay, kabalikan lang na ni Tito Wilma, ha? Yes. Okay, Miss Nieves Refal, hi, kamusta man dira? Okay lang kami dire. Kamusta ikaw da Gotten Morgan, ha? Dira sa Vienna. Miss Nieves Refal and Nanay Akay, salamat kid. Dugay-dugay naman, ha? Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
Kadto na kita sa aton mapaambit, sa aton mga kauturan karon iya nga hapon, sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Pahuway tapos sa mga pagkaon, sa mga utay, sa mga prutas, kung anong pa mabulig niya sa aton ikayong lawas, kag kung anong mabuligan niya ng mga ginabatag naton sa atong lawas. Subong, kahapon, nanian to, ano pa nag-request naman, no? Dolo ang ginaman ng health tips. Hindi sa mga kauturan, tani nga may mga hapo. Siyempre, kung may hapo ka, makabig na ni siya nga, ano ganit, Tita Wilma? Makabig na ni nga isa sa mga pre-existing disease, hapo or asthma, di ba? Kabalo kita, yang may nakita, kabala nga, utod na ito nga may asthma, o kung hapo, maluoy ka kung atakihon sila, no? Di ba? Kaya kung atakihon gani sila, duga pangita, ito nilalaghap nilang ila paginawa. But anyway, masin tumasang hapo, amo ang mabudlay nga paginhawa. Siyempre, ano pagin kung ikaw ginaubo, tapos kung ubuhon ka, nag-wheeze. Di ba? Alam mo na, no? First yung kadala kita sina. Basta ga-wheezing, may hapo ka na. Ang huni, do pariyo bala sa daw may pagkaano bala, may pagkakuring-kuringon. Basta amra sila na may ang huni mo daw may kuring ka sa baga. Nabatian nyo na, sa itong sini mga lola kag lolo, no? Ang imo ubo, kung ubuhon ka, daw may kuring ka sa baga. Ang huni mo nga, diba? Abi ninyo mga palanggan ito ng mga tagpalamati sunuban sa pagtuon, mabuhinan naton ang peligro sang hapo paagi sa pag-consume naton sang Tita Wilma? Antioxidant, vitamin C, beta-carotene, kag selenium. Diba? Ano pag Tita Wilma? Ang masustansya na pagkaon, pareho sang inang green bala kung sa inang green orange, ano na panawag sa aton, aranita, kung sa Tagalog, ano ganito ining balandan, nami na siya, ano pag ito ang kalamansi or kalamunding sa aton. Ano pag ito Wilma? Ang lemon, ari man yung lemon. Amo ni subong ka-in-demand sa lemon, kabaluma ka sa presyo sa lemon subong. Tag 25, tag 30 pesos each, no? Wow! Ito, ang kabugaw. Carrot, kalabasa, kamatis, siyempre isda. Inang mga nanansinar ni Tita Will, mga ina, makabulig yung ina sa mga utod naton na may hapo. Diba? May ara. May ara din. Kag kung may nagapanagarilyo dira sa inyo balay, ara pagyan na. Kung may nagasmoke balahaw, Tita Wet na. Kung may nagapanigarilyo dira sa inyo balay, o kung, ano ni siya gani, Tita Wilma? Basta nagapanigarilyo, kung nang magpaaso ka bala, magpaaso ka. Kung magpaaso ka, kung ikaw ang may hapo, kung mahaklo mo ina, hapo, kagin atakihon ikaw sang imo hapo, bawo, kinanglan. Pero abi ninyo, malikawan nina. Amo na, kung may nagapanigarilyo sa inyo balay, mga bata, kinanglan din ang mga bata, ipalayo, kung sino din ang may hapo, ara na lang, kung sino nagapanigarilyo sa sulod sa balay, hindi lang kamuya magpanigarilyo sa sulod balay, guwak kamo kung din kamuya kadto, hindi lang sulod balay, para hindi mahaklo, no? Fresh hindi sa mga kabataan. So, kinahanglan ang atong mga bata pakaunon din sa mga utan or prutas na rich in vitamin C, di ba? Kaya nga, pinuman sa pagtuon, naganubo sang 40% ang peligro sang hapo kung may enough supply of vitamin C ang bata sa iyalawas. Kaya kung sino man sa aton. Bata man o kung tigulang man, buhinan o kung dulaon ng mga pagkaon na nag-trigger sa pag-atake sang hapo. Pareho sang ang vegetables. Ay,
ang vegetable oils. Di ba kung magbakal ka mo sa supermarket, may ara lain-lain nga label, vegetable oil, di ba? May ara nga palm oil, di ba? Mga vegetable oil, yung nag-trigger kung ikaw may hapo. Ang mga tambok sang karne, kaya mga processed food, hindi ina pwede sa inyo. Pwede man nga buhinan sang karne, kag mantika. Ina mga ginakaon na itong sa mga fast foods man. Kaya nga, kalabanan sa iladra fried, ang saturated fat, nga ara dira, isa ina sa mga nagadulot iya sang pagpalamanog or pag-inflame sang agyan sang hangin sakad to sa aton respiratory system nan. Kaya nga sunog man sa pagtuon, 92% ng pasyente nga may hapo nga nagakaon sang utan. Ay bininyo ang ila ma-experiensyahan, naganubo, nagahagan-hagan ang sentoma sang ila pag-angkon sang hapo. Okay? Kita nyo na? Yan. Amo na siya, di ba Tita Wilma? Kaga magluwas pagid sina, ay mga anak ko. Ang bitsin, energy, hindi na siya namin sa mga may hapo. Mas madamo nga bitsin, mas malala ang atake. Pero mas kami na lang wala. Na? Kag ibaluon gid ang allergy. Na? Kag likawan gid na. Kabalo naman kita, yung mga Pinoy, masanita aton, pagkaon niya, mga seafoods ba na? Mga mahilig sa seafood. Ara ang lukos, ang papayan, alimango ba? Mga manipagid, itlog manok, ay abaw. Hindi dead. Halong lang sa mga bulong pagin nga mga pain relievers kay aspirin. So kung may hapo ka, mas manigid advice ng imo siniduktor, ha? Pero ang mas manami nga makabulig sa inyo, mga gasin, pang-mention ni Tito Wilma, nga dapat gid ninyo likawan para hindi ka mo pag-apektihon sa inyong hapo. Kaunon ang dapat kaunon, likawan ang hindi dapat para nga maghagan-hagan ang inyo sinihapo. Kaya nga, ang hapo wala na iyak ayuhan. Ang asma way na iyak ayuhan, bisan ano pa nangahambal nilang. Kaya nga, pre-existing disease na naiya, ara na nada, kita mo lang na. Ang himuon mo lang, kontrolon mo lang ang imo kaugalingon sa imo mga ginikaon para maghagan-hagan kung ikaw ang asitihon. Ang hapo daw. Okay? Inangato na siya sa inyo sa sininga hapon? Yes. Ara ay ang atong Dr. Alfred Spearman St. Chocolate Stevia nga iniisa man sa mga produkto sa Dr. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa World-class quality. Yes,
Sa ating mga mga palangga dira sa FB Live, salamat gid. Kay Lito Laksi dira titawi mayong hapon, thanks gid kay God kay ginpamatian niya ang prayer namon. Kay puwerte ang pangilat diri sa Kansilayan. Gapala nagko kami sa kahadlok. Super gid katama titawi kilat kabaskog ay pasalamat lang no. Halong gid kamo dira no. Kay Lito Laksi Cruz, salamat man kag mayong hapon dira sa imo. Kay ay nanay Akay Balendez, guten morgen, miss na kitang halong kagida, God bless us, okay? Novi Valencia Subaldo, good PM Tita Weper, greet sa akong mother Titing Valencia, and advance happy birthday sa gwapo ko nga bata Lance Terrick Subaldo. Thanks gid Tito Wilman, keep safe. Yes, salamat man sa imo. Kag guten morgen, yes, salamat gid. Mina Loyola Rafal Manang Mina, good afternoon po. Good morning, watching from Austria. Halong kamo and God bless you all. Kag Joan Salmete Isiha, good afternoon Tita Wilma. Pag-greet ko da kay Ronilo Iseha sa Barangay Gintubdan kag sa family Iseha. Edin Kasuyon, Tita Yes Eden, good afternoon. Mayong hapon watching live from Pinaginpinan, Kabangkalan City. Keep safe, greet ko lang. Mga upod ko ang teachers, bira-bira, print, module, thanks and God bless, wow. Budlay, no? Mga teachers naton, kabalugit ang very busy, gid kamo subong. Kay Chris Kochan, Cochran, feel so excited making man, okay. Despite ko na sang being quarantined, kapadamo sila yung ilang kwarta. Salamat, good morning, Megwad, good afternoon, Action Wilma. Please greet Tuto Bibing Chinchin kag Pingping diri sa La Carlota, nagapamati kami sa imo. Salamat gid. Kag Mary Ann Villatura, good afternoon. Yes. Kag kay Juvimilia sa Cortezo, good afternoon man. Marlene Privano, watching kami diri kaulan no. Kay Mary Grace Mendoza ni Niel, yes, Dani, nag-greet na nakakaina, no? Kag Rimar Hicano Halyazgo, mayong hapon lang da Tita Wilma. Nining Malu, mayong hapon, salamat gid sa imo dira, halong man kamo. Kag Tita Wilma, dali lang, pasiplat ko di sa piyak. Pasiplat ko di sa piyak pero dali lang gid ha. Yes. Ara ho mayong hapon kag maayo lang nga pagpamati sa akong pamilya dira sa Hinigaran, pamilya Garces kag Gonzaga. Yes, Tita Wilma. Ara sila. Relax lang ka mo da. Pamo ka na bala. Relax lang ka mo da. Yes, Tita Wilma. Dugay-dugay balikan ko lang dugang naton nga greetings, ha? Okay. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon
Aksyon Radio. Makulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa action horoscope sa karon nga adlaw Webes, Setyembre 3, 2020. So sa mga nag-celebrate, okay? Sa mga nag-celebrate sa ilang sila birthday today, happy birthday! Salamat gid na. Happy birthday sa inyo. Ang aton lang good wish syempre para sa inyo good health. Kag keep safe, kinanglan gid as safe tanan adlaw-adlaw. Kag sa mga mag-asawa man dira na nag-celebrate sa ilang sining wedding anniversary, happy wedding anniversary. Sa nagaulat sa ilang mga zodiac sign para sa horoscope, una to na zodiac sign of Virgo. Ang mga Virgo nito Agosto 23 tugtog Setyembre 23. Virgo, kung bagmod ka subong nga adlaw, tanan nga ra sa palibot mo, paugtason ka gid nila. Gani self-control, ha? Self-control, hindi ka dapat mapikon. Isa sa imo pamilya ang magaulo-angga sa imo. Gani kasugtiman, so nasarangan mo lang. Basta nga kaya sa powers, okay, kasugti. Kag may isa ka mensahe ikaw nga mabaton nga makapahalipay man sa imo. Mga masuwati mo nga mga numero, 11, 21, 34, 46, 51. Lucky color, ultra violet. Sa mga Libra, ang mga Libra na tao Setyembre 24 tugtog Oktubre 23, abi mo ba lang imo inner being, ang imo inner being, Libra, ha? Amo nang nagahatag sa imo sa maayo nga pamatyagan. Kag ang ginapamensan mo karon nga adlaw, mahatagan ina katumanan, ha? Matagaan gina katumanan. Kag yes, ang imo man mga masuwerte nga numero 5, 14, 26, 32, kag 53. Lucky color, cyan blue. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio na tao Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, feeling mo karon nga adlaw daw love kagid sa mga tao sa paligid mo, ha? Kag isa pa Scorpio, ang crush mo may text sa imo nga makapakilig gid sa imo. Kag may isa ikaw ka surprise nga mabaton. Mas wati mo nga mga numero sa parte. 51, 12, 23, 43, kag 32. Lucky color dollar green. Kadalag ko sa imo mga numero. Sa mga Sagittarius naman, ay mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21, ang mga nagapamalibad, ang mga nagapangindi. Ha? Patay, ilang na sila? Hatagi lang sila panahon. Timing, Sagittarius. Para nga, maingganyo mo sila para sa ilang man ginahandong. Kaya na makapaayo para sa ilang. Kag, ari pagido, problema mo, Sagittarius, karon nga adlaw, kung magpangayo ka advice sa iban, mas mangin madali na. Mas wati mo man nga mga numero 10, 25, 44, 22, kag 51. Satin white is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn ito Disyembre 22 tugtog Enero 19. Capricorn hindi hindi mo pagpakugon ang upod mo na tungod sa invest ninyo nga duwa may ara kung may ara
Bakag mas nami, pamansaron mo man sang maayo ang natungo dira. Para nga nami pagid ang inyo relasyon nga duha. Naswerte mo nga mga numero 13, 21, 33, 45, kag 55. Mango orange, ang imo nga lucky color. Kaido kita, Tito Wilma, sa zodiac sign nga Capricorn. Or Capricorn na ito kita, diba? Aquarius na kita. Na? Sa mga Aquarius, mga tao Enero 20, tugtog Pebrero, Jelse 8, tanan nga nabatsagan mo, kaya ginapaabot mo, matabo na rin nga adlaw. Kung magapadayon ng imo determinasyon, sa imo naman trabaho, kinahanglan mo, mag-focus ka lang. Focus ka sa work mo, sabay idera iya ng mga maka-attract sa imo, nga makaguba sa imo concentration. Never mind. Basta wala man lang sa may mabulig sa imo trabaho. Focus ka. Mas wati mo na mga numero Aquarius, 8, Justice 8, 25, 28, 57. Lucky color is sun yellow. Inauna man nga bahin sa itong pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa itong text sa horoscope. Karon iya nga adlaw, Huwebes. Yes, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:47 na. Ang eto na ni Dr. Alfred. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. What's the number one kilo natural na? Okay, happy listening and syempre dila sa ito mga palangga kumatag palwati sa FB. Hello and hi na manliwat Marco Morales, Tito Wilma Tamyaw lang ko, boss Mako, boss Kevin and Gemma Reyes ang Solitario Engineering La Carlota City. Sakto na, Solitario Basta mayong hapon lang da sa inyo tanana. Hali na kay Mako Morales. F. Smart today is Salcedo. Mayong hapon dito Wilma tanaw lang ko di sa Tansa Cavite. Yes, Ma'am Elizabeth, yes, please greet belated happy birthday yesterday to Father Nitudel Soriano. Thanks, Stacy. Gin-greet ko ni siya nagapon, ma'am. Yan, gin-send mo sa akon. Yes. Manong Raul, Rafal, good afternoon. Mayong hapon dira sa inyo. Gapamahaw pa lang kami diri sa Vienna. Wow, salamat gid sa pag-upon ninyo kay Tita Wilma. Subong nga hapon, kamusta lang dira sa inyo tanan? Halong gid. And God bless us all. Yes, tawe. Kaga magluwas man sinada, nagaupod sa itong sa sininga hapon, si Zaylee or Zaylee, no, Bibi Boy Salvador Ancero, kay Nalicio Rahadnom, yes, kay Maricel Santa Cruz, kay Juvie Meliasa Corteso, kay Juvie De Vero Salera, kay Girly May Atong Salazar, kay Rose Guevara, good afternoon man.
Salamat gid sa inyo kag mayong hapon gid. Kag Tita Wilma, kay Rimar Hicano Haliasgo, good afternoon. Yes, salamat man sa inyo dira. Karis, kay Eden. Yes, Novi Valencia. Yes, tawa, thank you kuno and keep safe man. Okay, no problema. No problema gid Tita We. Kag yes, Remar Hicano, kag kay Esther Gallego. Wala anyway, enough na anay sa itong siniquitings na wala na ta time no via Valencia Subaldo, thanks give. Okay, Tito We. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa Galon, pagsubiron. Happy birthday lang da sa Cisco Febis Palma. Thank you so much. Happy birthday lang da ko no. Kay Sherilyn Oro Javier, good PM Tito, we're watching live. Salamat man. Dira kay Inday Norma. Inday Norma will follow kay Inday Grace. Salamat man. Kay Inday Sally Salsa, kag sa ilan na Diberos. So, Kian, how are you? Good afternoon lang. Okay, Tito Will, matapuson anay naton ang mga nabilin ng mga zodiac signs para man sa itong tagsaka horoscope. Di na kita. Ari na kita sa zodiac sign ng Pisces. Sa mga Pisces, amon yung sila mga natao, Pebrero, Justin, Webe, Tugto, Marso 20. Ano man ang pangitaon mo sa pagkatao, ang isa mo kasilala o pampalangga mo, ay may madiskubrihan mo din siya. Kagkaroon nga adlaw, maangkon mo ang kapagsik sa imo sinilawa. Kagkanami sa imo matsagan, happy ka tungod, upon mo ang imo pamilya. Pisces, masuwanti mo man nga mga numero 23, 12, 48, 32, kag 43. Lucky color, cherry red. Sa mga awis naman, ang mga awis, na tao Marso 21, tugtong Abril 19, yes, hindi ka magpa-uptick tuya sa mga nagapanghalit sa inyo palibot. Let's say kung na
mga ano nga machika-chika dira, never mind, basta ikaw maayo ng imo ginahimo, ha? I-bless mo sila para nga ma-attract mo ang malipayon nga kabuhi. Get mo, Aries? Maswerte mo nga mga numero 10, 32, 42, kag 55. Sa fire blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao, Abril 20, Tubtub, Mayo 20, ang pagpangamuyo, Taurus. Amo inang makapamuklat sa baladsyagon sa imo, hinapasamahal sa iya sala nga pagpatisig. Kung anong nabadsyagan mo, sundun mo ang panaguknuk mo. Tungod ina, magamay tuon. Mga masuwati mo naman ng mga numero 11, 35, 46, 22, kag 51. Your lucky color is dark green. Sa mga Gemini, yes, sa mga Gemini, Tito Wilma, mga tao, Mayo 21, Tugtubunyo 21, nagapanumbalik sa imo paminsaron. Ang makasiling kabala nga, ari na ako sa husto nga lugar nga dapat ko kamtangan. Kaya mason mo na. Pero abi mo, Gemini, may bago nga trabaho nga iga-offer sa inyo. Mga masuwati mo nga mga numero 13, 9, 22, 25, 43. Carrot orange is your lucky color. Sa mga Cancer naman, hindi mga Cancer, amoy ni mga natao, Hunyo 22, Tubtub, Hulyo 22. Hindi ka magpasilabot sa opinion sa iban. Ha? Pabayi sila, ina may opinion. Kabalo ka kung ano ang matudtuod nila, nor niya na pagkatao. Kung ano man ang iyong opinion, respect it. Kung pangayoon ang iyong opinion, go. Pero kung wala, hipos ka na lang na. Stick your lips na lang. Sana sa pangmasuwati mo mga numero 3, 51, 42, 25, kag 55. Lucky color, ivory white. Kag sa katapusan natin yung zodiac sign Leo, Hulyo 23, Octubre, Agosto 22, ang imo bala mga negative vibes sa imo isig ka pareko, magagwa din na. Pagkisigli na experiencehan nila, ay hindi lang man abad na. Ha? Kung mahimo, baguhaman ang dapat mabugungon sa imo paugalingon, kag kinahanglan, o, amo ginaman sa horoscope yung Leo, magpakatarong. Nasa nawayon ka. Anyway, yung mga masuwan, di mga numero 5, 22, 25, 53, kag 43. Lucky color, vanilla brown. Wow. Amo inang mga nabatian naton, second text sa zodiac sign, para man second text sa horoscope sa karang iya nga adlaw. Anong ini Tito Wilma? Huwebe. Setiembre 3 to 2020. Pag-greet lang ko ba tani sa Cisco baka sa Bispalma sa Zone 5 sa San Enrique, thanks give you with more power para sa inyo program. Ginagalon pagstudiron. Pawid na watch ko na, please greet family Carriedo kag wife ko Beverly, ka mga bata namon, Angel 2, Twisted Clay. Salamat kita and more power sa inyo station. Francis Carriedo. Salamat man. At syempre, ang ato naman anay, Tita Wilma, DTX 500 capsule. Ina para man sa complete management sang atong liver ko na tayo. Kag mainit. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen, Lord. Madamo din nga salamat sa inyong mga palangganitong ng mga tagpalamati sa pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sang orasyo imperata batok sa COVID-19. Ina kabay na pamatian sa mahal nga Diyos ang aton pagpakitluoy. Nahatagan niya kita sang iya kaluoy kag kapatawaran, kag luwason niya kita sa aton ginapangatubang sa karon nga pandemic ang COVID-19. Sa aton mga frontliners, backliners, sa tanan mga opisyal sang gobyerno, upod sa aton man pagpanamuyo. Anyway, salamat gid sa aton mga palangga nga mga tagpanamati, pero antes man, si Tito Wilma magpaalam karon nga hapon ang aton Bible verse for the day, halin sa 1 Corinthians chapter 13, verse 1, and it says, If I speak in the tongues of men or of angels, but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Salamat gid sa itong mga panangkan ng mga tagpalamati. Buwas naman of the night naman kita ni Tita Wilma. So standby sa ito na itong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.